Bombo Business News. Bombo mas ginhugtan sa Philippine government ang policy sa pag-import sang artificial sweeteners bangod sa concerns sang sugar industry sa epekto sa sa lokal nga produksyon sang kalamay. Suno sa Sugar Regulatory Administration o SRA, kinahanglan pa subong ang clearance para sa release ang tanan nga imported nga artificial sweeteners. Ini ang suno sa Sugar Order number 5 nga ginpagwa sinila nga Agosto. Kinahanglan man magbayad ang mga importers ang 25 pesos kada kilo nga release fee. Kinahanglan man nga magsumite sang mga dokumento pareho sang application letter, commercial invoice, packing list, certificate of origin, kag certificate of analysis. Kinahanglan man nga rehistrado sa SRA bilang international trader of sweeteners ang importer o kun importer o kun consignee antas mahatag sang clearance. Madamo nga mga grupo antas ini ang nagpabutyag sang concern sa artificial sweeteners bangod kun wala ginakontrol ang pag-import, nagaluya ang demand para sa lokal nga produksyon. Sa aton nga reference rate. Bombo Foreign Exchange Update is brought to you by Quinbank Business Banking. Ini nga exchange rate yan basa naton sa closing transactions. Ang Bankers Association of the Philippines sa BAP kag sa Bangko Sentral ng Pilipinas sa BSP kahapon sang hapon. Magabalik liwat ang transaksyon sa bungaga. 61 pesos and 79 centavos bayad ang isa ka US dollar. 7 pesos and 85 centavos ang Hong Kong dollar. 48 pesos and 18 centavos ang bayad ang Singapore dollar. 16 pesos and 39 centavos ang Saudi Real kag 71 pesos and 26 centavos bayad ang euro.